Ginakulang ang supply sang Bombay sa Iloilo bangod makaisa lang ka beses ang pag-harvest sa planting site siniya nga yara sa banwa sang Miag-Ao kag Uton. Ini ang pahayag ni Mr. James Earl Ugatis, tagpamaba sang Department of Agriculture Western Visayas. Bombay tungod sang supply and demand, no, manubo ang aton nga supply, mataas ang aton demand, no. Ang ginahimo sang Department of Agriculture sa subong, no, nga bulan sang January, subong na ang planting season nato, no, kabandiram diyan, no, sang Bombay diri sa probinsya sang Iloilo, particularly, no, sa Miag-Ao, Uton kag Igparas nga mga kabanwahanan. Ang aton nga departamento, no, Department of Agriculture Western Visayas, may ginapangatag kita nga mga onion seeds, kabandiram diyan sa aton nga mga organized farmers, no, sa nasambit nga mga kabanwahanan. Kag ang target naton sini nga number of hectares, no, ala sa 90 hectares ang pagatamnan, no, sa aton nga seeds nga panagtag. Kag tungod, no, kay mataas ang presyo sa Bombay subong, damo sa mga farmers nato, no, ang naganyak nga mag-expand sa ilang mga production areas. Suno pa sa iya, hindi lang Iloilo ang ginasuplayan siniya, kundi lakip na ang probinsya sang Capiz, Antique, Negros Occidental, kag Guimaras. Naibaluan nga ang planting season sang Bombay ang magasugod sa sini nga Enero, samtang ang projected nga pag-harvest naman amo ang bulan sang Abril kag Mayo. Madumduman nga sang tuig 2018, gindeklarar ni former Agriculture Secretary Emmanuel Peñol ang Iloilo bilang isa sa new onion production area, kadungan man sang Mindoro, nga gintanaw nga makapabastante kun tani sang supply. Kagini si kabanderang Kim Kaluyu, nagabandera sang matuntun nga serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.